Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga na pulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sana kayo malantaw sa kay ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Konsehal sa Bago City, gidala sa motel kag ginhold up. Iya sa lakyan, ginhimo pa nga getaway vehicle. Sala nga test sa module, ginpistahan sang netizens. COVID-19 active cases sa Negros Oriental, naglapaw na sa 1,000. Sa Kabangkalan City, ex-army kag iya nga kaupod, nakuhaan sa illegal nga droga kag pusil. Kag sa tripping ni Ruming, nature trip kag slip and slide para sa bata man o kun tigulang. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, isa ka dako nga pagpanghangkat sa mga punong barangay ang pagpasiguro nga wala sang may nagakatabo nga mass gathering sa ilatag sa kabarangay. Inisuno kay Juvie Pepelio ang presidente sang Liga ng mga Barangay kasunod sang pahayag sang presidente nga dapat arestuhon ang mga punong barangay kung sa diin may mga pagsupak sa minimum health protocol kasubong sang mass gathering. Suno kay board member Pepelio, ila namutikan nga kung may pagtililipon gidman nagasaka ang COVID-19 cases. Ginabalik ni Presidente Rodrigo Duterte ang katungdanan sa mga punong barangay suno kay Pepelio kag ini ang pakita sang sahi sa liderato sang isa ka barangay chairman. Suno kay Pepelio, importante man ang papel sang komunidad, ilabi na ang kooperasyon. I think there is a reason why our president took that mandate to all barangay officials, and especially to the barangay captain, na dapat i-perform. I think ang responsibility kag ang liability kag ang leadership comes from the barangay captain. Sa number 9, Bacolod City Councilor Renecito Novero nagpadulong sang kahapon sa quarantine facility kung sa diin may pila ka mga babae nga nagreklamo nga may nagapanglingling. Ginkatuan na kahapon ni Novero ang quarantine facility sa campus ng Subag National High School kag ginsugilanon ang mga naka-assign nga personnel. Iya man ginistorya ang utility kag ginasuspetsuhan nagapanglingling sa isa ka babae sa sulod sang banyo samtang nagapaligo ini sang Miyerkules sa gabi. Ginpahayag sa isa sa mga tagreklamo nga nagtungtong ang sospek sa kahoy nga ginarolyuhan sang kable kag basurahan para makatamo sa bintana sang banyo. Suno kay Novero, mabudlay pa matud-an kung may nagapanglingling gidman nga natabo pero hindi man madula ang posibilidad nga mahimo gidman nga ini nga natabo. Gani ginpatabunan na lamang ang bintana sang amo nga banyo. Ginakasubo naman sa mga tagreklamo nga wala man lang napamatian ni Novero ang ilang bahin sa magkadto ang konsehal para mag-usisa. However, whether true or not, maayo matuod mo na o hindi, at least nakatuan dakag na inspection in sugilanon ko man ang ilang suspect. Hindi ka deny man. Kaya at least kung may nahimo o wala, hindi na naman pa. Sa number 8, isa ka anay army kag kaupo sini nakuhaan sang illegal nga droga kag armas. Arestado ang 52 anyos nga anay soldado nga si Rolly Dofiles kag iya kaupod nga si Edmar Santa Ana matapos makuhaan sang sachet sang illegal nga droga sa buy-bust operation sa Barangay 6 sa syudad sang Kabangkalan. Ang anay army ang ginakabi nga street-level individual samtang newly identified naman ang iya upod. Ginabulubanta nagabalor sang 408,000 pesos ang ginapatihan shabu nga nakuha sa ila. Si Dofiles ang nakuhaan man sang isa ka .357 caliber revolver kag anong kabala sang .38 caliber. Detained na karon ang mga suspect kag kaso nga paglapas sang Republic Act 9165 nga tubangon nga kaso kag paglapas pagid sa Republic Act 10591 sa anay soldado.
Sa number 7, pinakauna nga Motor Vehicle Inspection Center sa Isla San Negros, formal na ginbuksan kay nasang aga sa syudad sa Bacolod. LTO na paatag kang pagpa-inspeksyon sang salakyan sa MVIC ang voluntary lamang pero ila ini ginaendorso para sa safety sang driver pati na sa mga pasahero. Yaring report. Formal na nga ginbuksan ang Motor Vehicle Inspection Center sa Bredco Port kay inasang aga. Isa ini ka facility kung saan sarang mo ipa-check ang diferensya sa imo nga salakyan. Sa una nga parte, under kag upper carriage kag emission testing ang ginahimo. Ini ang mga requirements sa Land Transportation Office sa pag-renew sang rehistro sang isa ka salakyan. Ang masunod nga mga stages, voluntary na lamang. Pareho sang paglantaw sang idalom sa nga parte sang salakyan, ang brakes, may speed test, side slip test kag brake test. Pati ng noise kag ang kasilaw sang suga ginatest man. Hindi ini kabangin sa requirements sang LTO pero pwede ini manginbasihan sa tag-iya sang salakyan para mabalaan kung ano ang dapat niya nga ipakayo nga parte. Emission testing ka lang, no nagpa-temperature test ka lang, amo na nabalan mo. Pero if you go here sa MBIC, whole body test, mabalan mo na. Halin sa dalon, tapos baba sa sulod, mabalan mo na. So, amo nang advantage ang MBIC. 672 pesos para sa mga motor vehicle, kag 530 pesos naman para sa mga motorsiklo. Sunod sa kay Bacolod LTO Chief Ruben Tampos, hindi ini mandated kag voluntary lang para sa mga luyag masiguro ang kondisyon sa ilang salakyan. Pero ang emission test diri ang sarang magamit sa pagpa-renew sang rehistro. Ginaendorso man ini nila para sa safety man mismo sang driver kag pasahero. Para at least kita mismo ka drive, nabalaan tang kondisyon sa salakyan ta, kahit involves ang kabuhi man mismo nato mo, pagkang pamilya ka. Amo lang ako dati sa nako mas na-recommend ko nga dapat mag-agi kita sa PNDIC. Ang mga hindi makapasar sa mga test ang wala sang dapat kakulbaan kay pwede man lang ini masulit nga wala sang balayran. Ang emission man lamang sa karon ang ginapangita sang LTO. Magaserbi lang nga guide sang vehicle owner kung ano ang kondisyon sang iya nga salakyan. May mga depasahay man gani nga jeep ug tricycle nga nagpa-test diri kag pasado man sila. Sa karon, naka-tie up ang MVIC sa isa ka insurance company nga kung sino magkuha sang ilang insurance sa amo nga kumpanya, libre na ang bilog nga inspeksyon. Sa number 6, Department of Health ang nagapahanumdum sa mga persona nga nabakunahan na kontra COVID-19 nga hindi gid magkumpiyansa bangod sila sa gihapon ang mahimo malatnan sang virus. Ginpahayag ni Dr. Marie Jocelyn Tess ang Department of Health Regional Office 6 nga bisan nga nakatapos na una o kun ikaduha nga dose sang bakuna ang isa ka persona, kinahanglan sila sa gihapon nga magsunod sa minimum health protocol bangod mahimo sila malatnan sang virus. Ang bakuna ang nagabulig lamang sa isa ka persona nga hindi magbatsyag sang severe symptoms sang COVID-19 pero mahimo sila sa gihapon malatnan kag makapangnaton sa iban nga tawo. Base sa records ng DOH, mayara sa gihapon sa pagsaka sa mga kaso sa Western Visayas, gani importante nga padayunon man sa pumuluyo ang pagsuksok sang face mask, face shield, kag pagsunod sa physical distancing. Nagapanugyan man ng DOH nga kung mahimo likawan sa gihapon ang mga mass gathering o kung dalago nga pagtililipon sa kalugar. It will take time for our body to build the immunity and protection against diseases. That's why may mga nagaguluwa ganina. Do not, if possible, limit man gyapon ang pagwa mo sa sagwa. Kaya balaan mo, nagalo ang imo resistance, kaya nag-build up ka sa antibodies. Sa number 5, gobernador kag siyam ka mga alkalde kag katapos ang sanggunian panlalawigan sang Negros Occidental ang nagbato na sang ilay kaduha nga dose sa bakuna para sa COVID-19. Ginpatigayon ang pagbakuna sa second dose ng COVID-19 vaccine sa Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital. Kabahin sa nakaschedule kuntani para sa second dose ang si board member Manuel Frederico pero naka-quarantine pa ini. Wala man nakaabot si board member Araceli Somoza. Deferred sila nga duha. Sunod sa kay Dr. Mary Ann Maestral, ang OIC sang TLJPH, parayon ang ilang kampanya sa bakuna nga ginahaylo ang publiko nga magparehistro para malabot ang ginatarget nga herd immunity sa pungsod. Wala man untat ang pagpahanundom sa publiko sa pagsunod sa minimum health protocols. So happy kita nga protektado na ang mga leader naton and nag-encourage gid kami sa tanan nga magpalista
kag magpa-vaccine man para nga malabot naton ang aton nga herd immunity nga ginalao. Sa number 4, vaccine czar nga si Secretary Carlito Galvez ang nag-endorso sang request sang Bacolod nga duga nga COVID-19 vaccines. Base sa sulat ni Galvez kay Bacolod Mayor Evelio Lunardia, iya ginpasalig ang alkalde nga mahatagan ang syudad sa nagakaigo nga supply sa bakuna para mabakunahan ang tanan nga adult population sini. Pero iya ginpahayag nga limitado pa sa karon ang global supply sang bakuna. Ginendorse ni Galvez ang request sang Bacolod sa National Vaccination Operations Center para ma-evaluate kag mahatagan sang pagtamod. Bilang National President sang League of Cities of the Philippines, naghinyo man si Leonardia kay Galvez nga kung mahimo ma-reallocate ang mga bakuna sa iban nga mga probinsya kag syudad nga may mataas nga kaso sang COVID-19. Prioridad sa karon sang gobyerno ang pagbakuna sa National Capital Region plus Cebu kag Davao. Para kay Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang, dako ang mabulig sa pagpanubo sa mga kaso ng COVID-19 sa isa ka lugar kung mas madamo ang nabakunahan. Kita sa man nga katabo subong sa US, nag-reduce siya significantly ang ilang cases because majority of their population, 40% na sila subong, vaccinated na sila. So ang vaccination is really very important. Amo nang ginapangayo taman lang ang fair share naton sa vaccines nga available sa Philippines. Sa number 3, active COVID-19 cases sa Negros Oriental naglapaw na sa 1,000. Palareho na karon nga masobra sa 1,000 ang active cases sa Negros Oriental kag Negros Occidental pati na ang Bacolod City matapos kami magdugang na naman nga record high new cases ang Negros Oriental sang kahapon. Ini nagakahulugan nga masobra na 3,000 ang active cases sa isla sang Negros. 405 ang dugang nga kaso sa COVID-19 kahapon sa Negros Oriental. Halos tanan nga LGU sa probinsya ang may bag-o nga kaso sang kahapon. Ang Dumaguete City amo sa gihapon na may pinakamadamo nga active cases nga karon naglapaw sa 200. 1,049 ang active cases karon sa Negros Oriental. Samtang sa Negros Occidental, nagdangat naman sa 1,336 ang active cases matapos madugangan sang 138 naman ka mga bago nga kaso sang kahapon. 117 naman ang new cases sa Bacolod. 1,135 ang total active cases sa Bacolod nga nakarecord naman sang 124 ka new recoveries sang kahapon. Sa number 2, isa ka bahin sang test sa module para sa mga grade 1 nga estudyante gikan sa isa ka pampubliko nga eskwelahan sa Bacolod ang ginapasa-pasahan karon sa social media post. Ang illustration sa Araling Panlipunan nga module ang nagalaragway sa mga desk kag chairs kasubong sa isa ka classroom, pero ang mga pamangkot nga nakasaad wala nagasanto sa ginapakita sa illustration. Ehemplo diri ginapamangkot kun diin makitaan ang mga kahoy, diin hamtang ang mga baruto. Sunod sa isa sa mga iloy, ginabisuhan sila sang manunudlo nga hindi na lang pagsabto ng pamangkot kag ini ang mangin bonus na lamang. Nahamot naman ang mga netizens sandig sa ilang mga comment. Patahag sang Division Education Program Supervisor nga si Pinky Pamela Guanzon para sa Araling Panlipunan, ang natungdan nga manunudlo amo ang naghimo sang test. Kay division initiated ang mga module, dapat palarehas ini. Sa ginpakita nga kopya sang gin-release nga module sang division, santo ang mga pamangkot sa illustration. Wala man sang reklamo sa iban nga mga eskwelahan. Wala labot diri maidid ang pag-check sa mga module antes gina-reproduce sang mga manunudlo. Gikan sa writer, ini ang gina-check sang quality assurance o kung QA team sa grade level, sunod sa QA division level kag gina-re-QA. Ginpa-pull out na ang amo nga test nga ginpanagtag sa 11 ka mga section. Maybe that's just a teacher's initiative. Kasi gusto niya lang yung mag-conduct weekly assessment on her part lang to know whether the learners have learned through distance learning. Bali ang pwede mamaya double check or triple check sa mga modules? Actually, we have
identified writers, mga sagad na sila mag-write, naging kuha namon. And then, may grade level nga QA. After the grade level QA, meron ta division level nga QA. So, after the division level QA, ginari-QA pag ginamon liwat, just in case there are errors. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka konsihal sa Baguio City ang nagpa-blatter sa PNP kainasang aga. Sunod sa konsihal, siya ang ginkawatan kaging kastigo sang duha ka mga lalaki sa isa ka motel sa Bacolod. Ang iya pasalakyan naging gamit nga getaway vehicle. Yaring report. Nagpa-blatter sa Police Station 2 sa Bacolod si Cleo Gaudite kainasang aga. Ginreport niya ang natabo sa iya sa tung Mayo 26. Sunod sa Deputy Commander sa Police Station 2 nga si Lieutenant Andy Ufalia. Sandig sa impormasyon nga ginhatag sa ilasang konsihal. Mga alas 3:45 sang hapon sa Miyerkules, paglabay niya sa 8th Street sa Bacolod, ginparahan siya sang duha ka mga lalaki. Kagang isa sa ila, ginkilala bilang si alias June. Nagpilit sila nga magsakay sa iya nga salakyan. Ginpa-drive siya padulong sa isa ka motel, kag didto na siya ginkastigo, kag ginhold up sa sulod. Ara siya sa Lacson, yung parahan siya. Tapos na muna naggulpil sa ang duwa suspect. Giparahan sa sir? Oo, magsaka na sa Lacson. Tapos gin-force nga mag-drive. Oo. Basta nga dito sa ginpasulod sa isa ka hotel, Tapos abot dito, yung kastigo to sa. Dugang pa sa pulis, may mga labhag sa lawas ang konsihal tugas ang pagkastigo sa iya. Sunod sa staff sa motel nga wala lang nagatubang sa kamera, pagbukas ang isa nila katawo sa gate, hinalit na lang naghagunos pagwa ang auto. Paglantaw nila sa sulod, yara dito ang konsihal nga puno sa mga pilas. Wala na ang iya nga mga pagkabutang. Ginatugungan pa siya nila sang oxygen kay ginahapo siya. Nakuha sa biktima ang iya sini nga iPhone nga nagabalor sa 50,000 pesos kag ang iya sini nga cash nga 7,000 pesos. Ang iya nga pula nga Mitsubishi Mirage nga auto, amo pa ang gingamit nga getaway vehicle sa mga suspect. Wala pagwa na. Nagyo na ang duwa ka suspect mo na naging sakyan nila, salakyan na nila. Gingamit as getaway vehicle, sir, ang ilang iyang auto. Until now, wala siya na-recover, sir. Sir. Ang salakyan na wala pa gyapon na-recover. Wala pa. Oo. Marami na natutukan. Sir, kilala niya? Ang tao, hindi. Naminson niya nga si John, alias John, kay amo na nabatian niya mo. Nag-istorya sa duwa. Oo. Alias John ang isa hindi ko nakilala. Wala na. Description lang. Oo. Sunod sa mga tricycle driver sa lugar, masami may mga tao kag may mga nagaparada nga mga tricycle sa 8th Street, ilabi na kun hapon. Pero wala man sila sang may nadeparahan nga kinagamo nga natabo sang Miyerkules. Bisan sila ang nakibot nga may amo sila nga insidente nga natabo. Kasi ginaw pati zero ko, ito ko, palo ko mga panisas na wala na mo, mga na mo. Hindi kami nagagawa pati sa sundan mo. May CCTV camera sa malapit nga kapihan kag tun-an pa sang PNP ang nakuha nga mga video. Ang salakyan sang konsehal ang tubtob karon wala pa ma-recover kag padayon pa nga ginapangita sang kapulisan. Kag sa tripping ni Ruming, weekend na naman boss, nagapangita na kamubala sa lugar kung diin pwede makapabugnaw. Hilig mo bala mag-nature trip, magkanto sa mabugnaw nga lugar kag mag-relax. Pwede sa Guerrero Farm and Nature Park sa Barangay Kabatangan sa Talisay City. Kung ikaw isa ka plantito kung plantita, feeling heaven ka. Kung makita mo ang ilang nursery nga may mga collector's item pa sa mga tanom, may mga cactus kag succulent, pati na ornamental plants. Ang matahom nga views ng kabukiran, makapakalma sang ginakapoy mo nga lawas. Pwede mag-swimming, pwede maghunay-hunay, kag isa sa mga ginakalingawan sang kadamaan, ining slip and slide. Update nyo ko buwas 10 a.m. sa tripping ni Ruming. Okay, guys, na-convert na ang Guerrero Farm to whale watching. Amo siya Barb ang pinaka-popular sa bunga dito sa Guerrero Farm, ginakaduan sa ng slip and slide. Doon nabatian kung gigi nag-enjoy ka tudo-tudo. Sus. Grabe tulog ko binugagabi sa pananakit ng lawas ko sa lampo sa tubig. Basi tungod sang sang
Kung bugat ka, di maga. Ang Grabe, in-emphasize sa pag-abugat. Pero Barb, bata ka mo na kung tigulang, I'm sure you may enjoy ka. Mga na, bata lang kabi ko ma-enjoy. Pag-try ko, ala, duhu ko lang. Ganabla, wala ka mo naka-enjoy sa mga bagay. Kasi siya. man. Nakita ko, may doon na yung ganyo. Gito sa inyo. Feeling ko, ikaw gid next mom mo na Barb. Basta bukas 10 a.m. ng tawon nila bilog episode, Barb, sa Tripping Luming sa Just ang episode. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negro Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!